Hoy, ikaw. Uba naman tira. Sige ka. Oo. Ba, nang shave ka? Oo, Shit. Dear Papa G, ako si Janice sang Kabangkalan City, Negros Occidental, 28 years old. Nagalumon kami sa nga akong nobyo sa balay nila, Papa G, tungod wala pa kami kwarta agod ipatindog o kon mag-arkila sang balay. Ini ang rason kun nga ang masami kami nga nagaaway tungod ginakontra ako sang iya Iloy. Pasagod lang kuno ako. Gusto man siya, pero kung makakwarta kami, Papa J, naghahatag man kami sa iya bisan pa paano. Ma, si Janice gali. Nubya ko. Kag diri siya maestar sugod subong, ma. Ano? Bago mo paling siya ganigin pakilala sa akon. Diri mo na siya dayon pa estaron? Ay sos, Carlo. Anong makuha mo sa babae nga ini? Maayo gid siya magsalom, haw? Ma, tita. ma, palihog, hindi man pagbasto sa si Janice. Pero akong ginabastos ninyo. Ang panimalay ko. Kag sino nagsaling sa imong mga sawa ka na, ha? Ma, ara na ako sa husto nga edad. Kag hindi ka magkabalaka, ma. Kung makasupot-supot na kami, mahalin man kami dire, pero subong niya, hang pa lang kami anay ay. Ano? Ha! Sige. Pero pihuon nyo lang nga hindi ako masagod sa inyo kay malayas din ka mo diri sa balay, pro. Bay, ma? Isa ka delivery boy sa mga parcels sa isa ka online shop si Carlo Papachi, kag isa ka construction worker ang amay niya. Gani sa masami, kami lang sang Iloy niya ang tawo. Gani, hindi gin malikawan nga ako ang makita sini kag mapainitan. Nang laba ka? Oo, tita. Wala na gani ka mo gabayan sang tubig. Nagapagusto ka pa sang gamit? Ha! May bomba sa gwa. Abi pag bomba to? Tita? Oh, nga Mareklamo ka? Ha? Wala, tita. Wala. Sige, tita. Sa bumba na lang ako makuha sang tubig. Maayo! Tita? Agod wala na sang gamo, bisan kapoy, Papachi, nagkuha na lang ako sang tubig sa bomba. Kag samtang nagabumba ako, mabatian ko gid ang mga chismis sa mga marites sa amon katupad balay, kag ang topiko, ako. Ako diday. Ilan eh? Kakapoy. Lapit na lang mapuno ang balde. Ay! Amo na si Janice, ho? Ako magad nga ilaw ni Sonia? Ay, kung gaba, madali namin manlawas. Amo siguro nga ginpuli siya dahil ni Carlo. Ako naman ang ginaistoryahan nila. Siling ni Sonia, kabala kasi ko no babae, ina. Wala ko na sa huya. Pasagod ako na sa bata. Iya. Sukod ka Ay, Ano ko na? Ay, buta ka tayo. Ginalibak gali ako ni Tita Sonia sa mga kaingot namon. Ano tayo sa iya? Tinapakoy ang gali niya ako sa ila. Daw hindi ko naging magwanta ang dibak nila sa akon, Papachi. Pati na ang batasan nga ginapakita ni Tita Sonia. Gani ginsugid ko gid ini kay Carlo. Ano? Nahimo ina ni mama sa imo? Oo. Gani, Carlo. Pwede pala nga mangita na lang kita sa maarkilahan nga balay. Hindi na gid ako makaagwanta diri. Oh, pasensya gid ka pero daw alang-alang pagid ang budget naton para dira. Gani agwantahan lang anay ha. Agwantahan lang gid anay ga, ha? Carlo! Daw mahibi ako sa ginhambal nga ato ni Carlo sa akon, Papachi. Pero palangga ko siya kag hindi ko man masarangan nga mapalayo sa iya. Hindi man ako luyag magbalik sa balay namon kay ti daw ginatabog naman ako sa mga adopted parents ko, Papachi. Gin-adapt man lang nila ako sadto sang nailo mulumulo ako. Agod nga may himuon sila nga timbang. Gani wala ko sang nahimo, Papachi, kundi maagwanta na lang sa luyo sang Iloy ni Carlo. Ga. Tulog na bala si mama kag papa mo, ha? Dali.
Mampang kita sang damang-damang ga. Dali lang. Sige. Dali lang. Kay maupa na ako sang bayo kag panty ko, ha. Hoy, ikaw. Uba naman tira. Sige ka. Oo. Ba, nang shave ka? Oo, Shit. Wala abi ako sang himuon kay ina, Mayo. Dali na dire kidilapan ko na ng monarkiya mo. Dali lang. Ha? Pastor. Pastor. Muna. Shit! Aka na, Miss Carla. Sige pala. Sige ha. Nan. Pagkatapos ini, ako naman ang pang-uson mo, ha? Oo, padayunan na tabala. Oo. Yung sa mga payawihan na sa dilap ang muna ng tiya ko. Kanamit. Kakalam. Shit. Ano na nga? Ginasunod na maginatublo ko sa monarkiya ko. Saan na ginadalapan ini? Shit. Carlo. Kanamit. Kaya natabo sa mo ni Carlos ang gab-ingay na papaji, nagbunga gid. Nagbusong ako, kag sa nahibala ni sang iloy ni Carlo, dako ang iya kakig. Nagasuka-suka ka? Kagto napyaran ko nga permi lang nagalain ng pamatsyag mo? Kagto nagbag-ong panglawason mo? Ano, nagabusong ka? Tita. Nagabusong ka? Oo, tita. Naayawan na sagod sa imong anak ko! Nagdugang pagid ka mo sa salaguron? Wala ka maluway sa iya, ha? Kabalan ka! Gusto man namon ini, tita. Hindi lang ako, kundi sa anak mo. Kay kon wala ka nag-abot sa kabuhi niya, wala kung tani ini matabo! Sonya, ano ba na, ha? Abi husto na ina. Kagahod sa baba mo. Kay ma nagabusong ang babae nga ini, ho? Oh. Ano? O tenong mahimo ta kay ara na ina. Isa pa. Apo man nato ni na. Gani wala na kita sa mahimo kundi patunon ina. Ano? Ha! Pues, hindi ko yung mabato ng bata nga ina! Hindi, ged! Tita! Ginsugid ko kay Carlo ang natungod sa ginambal sang iloy niya, nga hindi ko niya ini mabaton nga nagabusong ako. Ganit nagambal ako kay Carlo, nga mahalin na lang kami sa balay nila Papachi. Pero wala pa man kami sang kwarta para iarkila balay. Kaginahanglan ginamon, ang bulig sang ginikanan niya ilabi na ang akon ginabusong. Sa subong Papachi, wala ko kahibalo kung ano ang maayo kong abuhaton. Mapakabal na lang bala ako. Agwantahon ang mulay sa akon sang iloy niya, agud lang hindi kami mapatay sa gutom. Ina mga problema ko Papaji nga nagahatag kagamo sa akon yung pensar. Laygayin man ninyo ako. Ako gali si Janice sang Kabangkalan City, Negros Occidental. Madamo ging salamat Papaji. God bless. Kabalo ka Janice, may mga bagay kong kaisang sa kapigaduhon, no? Pero para sa akon, ang kapigaduhon, hindi maginaamugid ang tanan gid nga rason, kundi ang pagpanikasog. Kung pigado ka, natural may nikasog ka eh. Actually, do challenge man na gana sa aton ng mga pigado nga maninguha, no? Kaya kung hindi ta magpaninguha, natural wala ta kaunon. Di ba la? Amo na ganing sa mga butang nga ina, sa inyo nga duwa sang imo nga ugangan, sigurado ko sa iba nagkakatabo mo na ina. Amo na ganing ambal sa mga ginikanan ta, mas mayo pang hindi ka mo maglumon kung magpakasal ka mo or mag-upod ka mo sang bana nyo kay nga aber man ano kabuot kuno sang ilang sang ginikanan sang lalaki or ginikanan mo sang babae, dako gid gihapon ang problema kay ti malusot ginaya. Tao man lang kitang hindi mag-react kag sigurado gid maginuwa ang mga chismis sa kaiping nga balay. Amo na nga amo gyud ang problema. Kag aryo i-challenge mo man ang bana mo.
nga dapat may ara ka mo puloyan. Kaya kung hindi ka mo magpuyo nga kamo lang, butsilingon, nga dira sa gapon mo salig, butsilingon may kakulangan gid ang bana mo. Kag amo man sa imo, Janice, dapat painsindihon mo gid sang tulid ang bana mo nga hindi mo maagwanta nga mag-istar sa ginikanan niya.